dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ako sa nagliliyang na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nakita na lang ni Victor si Ellen nga nagabitay sa likod sang ila puwertahan. Dali-dali si Victor nga nagpauli sa ila, kaginbalita ang natabo kay Ellen. Samtang, ginako ni Omega nga siya ang nagpatay kay Ellen, apag daw wala ini sa iya husto nga kaisipan. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nay, tay. Ma, naano ka, Victor? Nano ka, Victor? Nay, tay, si Ellen bala, naghikog siya. Ano? Anong siling mo? Oo, tay. Nabtan ko sa kapatay na. Kaya nagasangat siya sa milikod sa purtahan. Oh, Diyos ko! Ay, diyan ka natabo na! Ambot gani, tay, ha? Ambot ko sino nagbuhat sa ito, ha? Ako? Oh, nay? Hoy, Ako na sangat sa iya dito. Manaki ko sa babae nga ato. Tiga-ulo. hoy, Omega! Nagbuang ka na bala? Hindi ka maglahog sa amo sina, ha? Wala ko yan nagalahog. Ako nagpatay sa iya. Ginkuga ko siya. Dason, ginigtan kong liog niya. Kaginsangat ko siya sa likod ng porta. Pero nga nahimo matunay. Nga nahimo matu kay Ellen, ha? Do hindi ka mo kapati, no? He! Cha-cha-cha! Wala kami binta! Oh, Diyos ko! Victor! Naglain ang ulo ni nanay mo! Nay? Nga nahimo matu kay Ellen, ha? Nga, ah? Dugay-dugay maabot ng mga pulis para dakpon ka, Omega. Mano kapatay ka sa tawo? Sala mo ni Victor! Sala mo, Ged! Oh, nay? Nakigsi mo si Carmila? Manaabot niya kita. Kag nakaibalo siya nga may asawa ka na. Kaga mo na.
Ginsukot na niya kita sang aton utang sa iya. Naakig siya. Kaya gintraidoran naton siya. Gani, hindi na siya magbakal sa aton. De, kita nang makaon sang dugpod kag katpod. Ginpangabay ko si Ellen para nga madula na siya sa inyo banas ni Carmila. Apang tiga ulo. Ganigin patay ko siya eh. Te kundi, wala na sang mamato kung magpakasal na kamo ni Carmila. Sige na, Victor ah. Kaduin na to si Carmila. Sili nga siya nga pwede na kamo makapakasal. Kay man patay na si Ellen mo. Gani may tsansa pa kita nga magmanggaranon, Victor. Kagwapo ka daan si mo ya. Ginhimo ko lang ang tanan para nga mag-ayuhan kita. Primero, ginpakuha ko ang halintang sa ngagdanan. Para kung mahulog si Ellen, mapatay siya. Pero wala sa napatay. Napatay ang bata. Mantiga ulo. Nay, nahimo mo ina? Oo, Mangkuta bala si Kaloy adik. Kaya siya tong isugo ko mo. Ay, nakabuhat ka si nanay? Uy, hapos man lang na. Cha-cha-cha! Wala kami binta! Ba, sirina sang mga pulis. Ay, Victor, anong buhato naton sini, ha? Anong siling mo, Hugo? May pulis? Oo, Nay, mag-upod ka na lang sila sa matawhay sa mga pulis kay nanay. Maano sila gani? Dakpon ka gani. Ha! Tilawan nila eh! Kay habuyon ko sila sang dogpod kag katpod. Uy, Hugo, dali. Kuha atong mga dilatas. Kay pungkuyon ko na sila. Kag hindi lang ina. Patyon ko sila. Kag isang at ko sila sa dingding. Uy, ara na sila. Mga pulis ini. Anay ka bala. Ba, Agoy! Ba, may nagaboy sa akon sang... Nano ni man? Dilatas man eh. Sino nagaboy sa akon? Ako? Wait, bay, nay? Victor, hindi mo papugong iloy mo, ho? Ang una nga magpalapit, pungkuyon ko sa ang dogpod. Men! Pusasin ninyo siya! Yes, sir. Yes, sir. Ay, sir. Akong anak niya, iloy ko na sa sir. Kag naaglayan siya na pamisaron niya. Kung mahimo, sir, ako na lang madulong sa iya sa police headquarters, sir, ah. Daw sa buwa matuod ang iloy mo. Sige, ikaw na magdala sa iya dito. Oo, sir. Salamat, kid, sir. Di man! Kundi naghalin sila. Wala sila padaog sa ako na. Sigano nga, maulan ng dilatas. Naglain na gid ang ulo ni Omega. Kagbisan ang pulis, ginhaboy pa niya sang dilatas. Gani nagpangako na lang si Victor na siya na lang ang madulong kay Omega sa presinto. Sa pagpadayon ko pagid. Nga, ganahimo mo kita to kay Ellen, ay haw. Nga, ginpatay mo gid siya. Anong sala niya, haw? Wala man siya sang sala. Ano nga wala sala man? Siya may sala sang tanan, siya gid. Ginagaw ka niya kay Carmila? Amo na kung nga ginsangat ko siya sa likod sang puwerta. Diyos ko. Dali na, nay. Malakat na kita. Victor, anong buhato naton siniman? At kinahanglan gid nga madala naton sa police station si nanay, tay. I-surrender naton siya. Apang sano naton mabuhat, ina? Di man! Kundi nagdiwal si Ellen? Wala na karon sa mapahilabot kay Carmila kag kay Victor nga bata ko! Diyos ko, Victor.
Doon naglain na gid ang ulo ni nanay mo. Ang mayo siguro tay, paimno na rin natin si nanay sang bulong para ba nga maglinong na siya haw. Mayo pa siguro. Kag kung maglinong na sa tay, dalo na natin siya sa police station Bay, prisuhon gali ako. Nga prisuhon ko haw. Anong sala ko? Ginpatay mo gani si Ellen ay. Nay nga ang nabuhat mo at tuhaw. Wala man ako makahibalo kung nga agin buhat ko ato. Pero, ginpatay ko gid gali siya. Oo gani nay. Ginpatay mo siya. Ginsangat mo siya sa likod sang puwertahan, matapos mo siya nga mapatay sa kalalangan sang kuga. Nga anay, nga buhat mo ato sa iya. Nga Patawara lang ako, Victor, anak. Wala ako makaibalo nga nabuhat ko ato. Wala, gid. Mapriso gali ako. Mapriso gali ako. hindi ka man mapriso nay Ginbutangan ko ikaw sa piyansa nga kinahanglan. Bistahon ka ani dito sa Regional Trial Court. Amo na gali. Oo, nay. Akigid sa imong utod ni Ellen. Kag gusto nila nga mapriso kagid. Ginhimulatan ko nga mahambal sila. Tawaron kanila. Apang itigid sila magsugilanon sa ako, nay. Nagalikaw siya. Kag nagapangayo pagani sila sang danyos May, ano na nga nanyos man? Amo na ang bayad sa halit. Kag kalisod nga ginhatag mo sa ila. Mayong adlaw, Carmela. Omega? Ikaw? Ako matuod. Ay nga nag-aumiga ka na lang, haw. Nagamami ka na sa akon. Ano nga, mami? Sino ka? Wala ko yung makakilala sa imo. Way. Ano? Wala ka na makakilala sa akon? Hindi ba lang nga napriso ka? Kay ginpatay mong asawa ni Victor? Nakapiyansa ako Carmela, mangayo ko tani bulig sa imo. Ano nga bulig? Mahulam ko kwarta, kay bayad namon sa abogado. Kung hindi na ako mapriso, mangita ako sang paagi nga mangin imo na si Victor. Ano? Wala na ko iyasang labot sa inyo. Naghinolsol ako kung nga nakilala ko kamo. Mga buisit kamo sa kabuhi ko. Pauli na to! Pauli pero mabalik ko. Dason, isang at kumanikaw sa pader. Victor, anak, si nanay mo, naglakad nga wala akong makaibalo. Ano? Nagsiling na gila ako nga bantayan mo si nanay, pro. Kaya ginaabot-abot sa kalain sa ulo niya, tay. Nakita sa kuno ni Bibot Kali, nag-traffic sa downtown. Ha? Kung ano kunong kumpas ang traffic enforcer, amo man ang iya kumpas. Dali ka, tay. Kuhaon natin sa dito. Basi ko na nung matabo sa iya. Tay, ato si nanay sa tupad sa enforcer, Kag kung anong kumpas, hindi kinasunod ba niya? Ay ho! Hindi. Nagbuang na gid si nanay mo. Ano mo tuod, tay? Ay! Oh, Hugo! Victor, anak! Nakita na kita. Galing ka mo dira? Ari ko diya! Nag-traffic enforcer!
Tay, maayo nga balita. Uy, ano yun na, anak? Tay, nagpakitluoy ako sa mga ginikanan ni Ellen. Kag nagpasugot na sila nga bawion nila ang akusasyon nila kay nanay, tay. Ano? Oo, tay. Salamat ko na mo. Oo. Kag hindi man gihapon matigayon ang pagbista kay nanay, tay. Kay nagalayan ang ulo niya ako makakita sa sampulis. Sobra pa ko ina sa silot ang natabo sa iya, tay. Kamu matuod. Ay, salamat. Madamo nga salamat kay nakahangop ang ginikanan ni Ellen. Madamo gid nga salamat. Ginbawi matuod sa mga ginikanan ni Ellen ang akusasyon kay Omega. Apang si Omega, wala na gid nag-ayo. Masami siya ginaabot sang iya pagkabuang. Kag ang malain pagid, kay nagalagaw na siya. Si Victor, nagbalik na sa iya trabaho. Apang kun kaisa, makita ko siya nga masubo. Kag nakahibalo ako, nga ang ara sa iya kaisipan, amo si Ellen. Si Carmela naman, wala na gid magpakita. Sang masugata ko siya kaginbugno, akig siya sa akon, kag wala gid siya magsapak. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Minda. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag matahom nga dalagkuhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahula.